K5 Kalingawan Time! Ano ang isabat mo kung may maghambal sa imo nga? Laway, laway, laway! Hoy, ano ba matiyag mo sa akon? Ispiho? K5 Kalingawan Time! D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling magpaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:03. D3 Bayo Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bayo Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Kap K5 Sunny Sarabia Punay at Karen Padilla. Mayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast Sunday Edition, Hulyo 14, tuig 2024. Mga ka-K5, asalang kita mabatian sa 88.7 sa inyong tagsa ka mga FM dial. Makitaan kang mabatian magkita worldwide. Pinaagi sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kag sumuman, mabatian kita sa aton mga relay station sa K5 News FM, Pasay City 89.1, K3 FM Leganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, K3 FM Yag-Aw 105.1, kag Short FM Dumangas 101.5. Sa gihapon, sa ngalan ng serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Surita Jr., ini inyo tagbalita. Subong gabi ka K5 Sunny Sarabia Punay. Kag sa kinaangdan, ako naman si K5 Jenny Kauyunan. Sa mga pangulong dinaran, ginadulong sa kalwan sang Klinika D3 Bayo. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina, natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Sa nagapanguna nga balita lokal, Governor Arthur Defensor Jr. ginkilala bilang top governor sa bugos nga pungsod. Household nga hindi magsabat sa 2024 population census ng Philippine Statistics Authority Region 6 mahimo nga manabat sa kasuguan. Lalaki nga naanod sa suba sa banwasang San Enrique kahapon, nasapuan nga patay sa suba sa banwasang Dingli. Region 6, 5th placer sa radio broadcasting and scriptwriting English secondary level. Sa nagapanguna nga balita national, Mayor Alice Gu kag mga utod sini hindi na makita sa mga nakalista nga propiedad suno sa Senate Office of the Sergeant at Arms. Accountant ni Gu gin-aresto. Piloto pilason matapos nga mag-overshoot sa runway sang Sena Plains sa Bulacan. Samtang balita international, campaign rally ni Trump. Ginpaunanan sang bala ang US President yara sa hilway nga kondisyon apang ang suspitsado na patay. Sa balitang sports, veteran sports journalist Chino Trinidad nagtaliwan sa edad nga 56. Balita sa entertainment, Michelle Gumabaw magabiya sa volleyball kag magasulod sa showbiz.
Kag amay tuban ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo batian sa K5 News FM Iloilo apang sa mga pamantalaan buwas pa mabasahan. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time alas 7 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and desugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Magklinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal na lakip sa listahan sa mga top governor sa bugos nga pungsod si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. base sa resulta sang Boses ng Bayan Survey sang RP Mission and Development Foundation Incorporated sa unang quarter sang 2024 nga isa ka independent kag non-commission nga survey. Sa nasambit nga ranking, nagapanguna diri si Cebu Province Governor Gwin Garcia nga may 93.2%, ginasundan ni Governor Dax Cua sang Quirino, Batangas, Governor Dodo Mandanas nga may 91.9%, kag Zamboanga Sibugay Governor Ann Hofer nga may 90.8%. Nahibraan nga 82 ka mga gobernador sa bugos nga pungsod ang gin-assess kung sa diin 10,000 ka mga respondents sa naglain-lain nga rehiyon sa pungsod humalin sang Marso 18 tubtob 24 ang nagpasakop. Sa piyak nga bahin, magapadayon sa gihapon ang pagpanagtag sang tubig sang Iloilo City Government apisar pa nga maulano na ang tiyempo. Suno kay General Services Office Head Engineer Neil Ravena, mauntat lamang sila sa pagpanagtag sang tubig kung mayara na sang dako nga pagbago sa normal nga supply sang ilag na deliver kada adlaw. Nahibaluan nga yara sa 200,000 litro ka tubig ang ilag na deliver sa mga barangay kada adlaw. Samtang ginakuman ni Ravena nga may pila ka mga barangay nga nagapakanselar sang water distribution dala sang sunod-sunod nga pag-ulan. Sa karon wala pa sang senyales nga nakita ang natungdan nga mayara na sang bastante nga tubig ang syudad apisar sa mga pag-ulan. Sa iban pa nga balita lokal, obligado ang tagsa ka mga panimalay nga magsabat sa palamangkutanon o questionnaire sa mga enumerators para sa 2024 Population Census Community-Based Monitoring System o kon PAPSIN CBMS. Suno kay Philippine Statistics Authority o kon PSA Region 6 Director ni Lida Amular, hindi sang mainiluyag nga maglabot pa sa kasuhay kag mahimo nga mag-request ang mga hindi available o kung nabudlayan nga makatsimpo sa face-to-face interview nga makasabat pinagi sa online platform. Dugang pa ni Amular nga ang unang nga dapat himuon sang enumerator sa tion nga magpamalibad sa pagpa-interview ang isa ka household amo ang pag-report sa ilang team supervisor, magpa-assist sa barangay kag kun wala sa gihapon sang positibo nga resulta ang provincial office sang PSA ang magapatunga. Naibaluan nga magasugod ini sa Hulyo 15 o kon buwas nga adlaw ang patigayunon kag pagtipon sang datos sa masubra 6,000 nga mga enumerators sa Western Visayas. Natala na nga pirmahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang deed of donation para sa financial assistance nga igahatag sa 5,000 ka mga mangunguma sa Iloilo Province gikan sa Office of the President. Ini ang kasunod sa pagpasara sang sangguniang panalawigan sang resolusyon nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga pirmahan ang nasambit nga dokumento antes nga ihatag sa mga benepisyaryo nga sa nasambit nga buliga. Sunod sa sulat na ginpadala ni Provincial Administrator Raul Banya sa Provincial Board, ang donasyon ang nagabalor sang 50 milyones pesos para sa mga mangunguma manog pangisda kay iban pa nga naapektuhan sang El Nino phenomenon. Makabato naman sa 10,000 ka pesos ang 5,000 nga beneficiaryo nga gapadayon na ginatumod sa Provincial Agriculture's Office. Alas 6:11 ang aton oras. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C wala sang hapdi sa tiyan. Gani kun bisan wala sang kinanaan pwede gid magtumar. Ang Mighty C nagabulig man sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa mga balatian kasubong sang heart attack ag stroke. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura.
Gen pahanumdom ni Police Regional Office 6 kuno Pro 6 Director Brigadier General Jack Wangki ang kapulisan sa Western Visayas nga dapat nga tatapon sa maayo ang mga police equipment. Sa iya nga pagpamulong-pulong sa ginpatigayon nga blazing and turnover sa pila ka mga police equipment sa apat ka mga panibagong police station sa syudad sang Iloilo, Haniway Police Station kag Antique Police Provincial Office, ginpaig sining ang paghatag sa mga kagamitan sa kapulisan ang nagatuyo nga mapasanyog pa ang serbisyo sa mga otoridad para sa mga pumuluyo. Sunod pa sa iya nga ang isa katikang sa Philippine National Police amo ang paghatag sa mga equipment agud nga mas ma-inspire pagid ang mga pulis sa ilang trabaho. Bangod sini nagpahanumdum si Wangki nga dapat nga halungan sa maayo ang mga kagamitan nga ginpanghatag kag likawan nga maguba. Naibluan nga ang isa kagatos ka mga units sang 5.56 mm nga basic assault rifle, 3,600 rounds sang cartridge, 5.56 mm, 700 kabilog nga 30 rounder steel magazine, 100 pieces nga tactical sling, isa kagatos ka bilog nga detachable forward grip kag isa kagatos ka bilog nga cleaning kit ang gin-turnover sa Police Station 7, Police Station 8, Police Station 9 kag Police Station 10 sang Iloilo City Police Office o kon ICPO. Ginhatag man ang unit patrol jeep double cab 4x2 sa Haniway Police Station kag gin-turnover man ang isa ka unit sang rescue boat kag apat ka dive equipment sa Antique Police Provincial Office. Sa pihak nga bahin, ginpresentar ni outgoing Iloilo City Police Director Police Colonel Joris D. Coronica ang accomplishments ng kapulisan humalin sa nagpungko ini sa itong Enero 27, 2023. Base sa data humalin sa Enero 27, 2023 tubtub Hulyo 12, 2024, 1,129,546 ang balor sa mga syabungan na kumpiskar sa 561 kooperasyon batok sa ilegal nga droga. 290,800 naman ang bet money nga nakumpisar sa 148 kooperasyon batok illegal gambling. 222 naman kooperasyon batok sa loose firearms sa ginpatigayon sa 49 ka persona ang naaresto. Samtang 563 ka other wanted persons kag 126 ka most wanted persons ang naaresto sa Iloilo City Police Office kun ICPO kag nahibaluan nga si Coronica ang talusan ni Police Colonel Kim Ligada bilang ICPO Director sa masunod nga semana kag talusan naman ni Coronica si Ligada bilang Chief sa Regional Plans and Strategy Management Division sa PRO6. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kalwan sang klinika DTX 500. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon para nga mangin mahamuok ang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mandabo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kumpirmado nga si J. Rohelios Masakayan ang nasapuan patay sa suba sa barangay Tabugon, Dingli, Iloilo matapos nga naanod sa nagahagunos nga tubig suba sa Halao River sa barangay Poblasyon Ilowod, San Enrique, Iloilo kahapon. Suno kay Police Lieutenant Vincent Garcia, officer in charge ng San Enrique Police Station, ginkumpirmar mismo sang live-in partner ni Masakayan nga ang biktima pinagi sa tatlo sini sa natuong nga abaga kag duag blue nga bayo. Ginpaig pa ni Garcia nga nagapanghalang habok na ang lawas ang biktima sa masapuan kag nakasubo naman sa pamilya ang nadangatan sa ilahi mata. Madumduman nga nagtabok sa suba ang biktima ag kag magpangwa gid lang kuntani sa inog baligya nga talong apang naanod ini sa mabasko nga dadudo sang tubig sa suba. Sa piyak nga bahin, yan na sa estable nga kondisyon si July Mendoza, 31 anyos, matapos gintiro sang iya abyan sa Zone 6 Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City sa tong Hulyo 11. Ang suspect amo si Jude Abrosas alias Nonoy, 36 anyos, residente man sang among nga lugar. Suno kay punong barangay Jing Villanueva, padayon pa ginabulong sa Iloilo Doctors Hospital, ang biktima kag amat-amat na nga nag-recover. Nakalabot sa kapitan ang impormasyon nga nasalaan si Mendoza nga nagaasat sa pulis, kagamo ang nagapadakop sa mga nagaduso sa droga sa nasambit nga lugar. Ginpahayag pa ni Villanueva nga sang aga Hulyo 12 nakita pa sang residente ang presensya ni Abrosa sa barangay. Dugang pas niya ginaligar nga nag-engage man sa illegal nga droga si Mendoza, lakip na si Abrosa bangod sa kapigaduhon. Sa piyakabahin, nagapanugyan naman ang punong barangay sang Boulevard Molo sa mga residente sining nagapadayon duso sa illegal nga droga nga untatana ang ila illegal nga buluhaton.
Suno kay punong barangay Jing Villanueva, hindi man niya manikawan nga mayara sa gyapon sa naga-involve sa illegal nga droga bisan makapila na kabises nga may mga buy-bust operation sa ila barangay. Dugang pa sini nga ginapalabot man sang iya mga residente nga mayara sa gyapon sang nagabligya sang illegal nga droga. Sunod pa sa kapitan nga may nagadulong sa illegal nga droga sa ila barangay, apang hindi sini matumod kung sino bangod lain-lain ang nagasinulod nga mga tawo. Sa dugang pa nga police reports, arestado si alias Koy Koy, 27 anyo sa Ginpatigayon, nga drug buy-bust operation sa mga otoridad sa barangay Limbukogon, Saraga, Iloilo, kagabi Hulyo 13, 2024. Suno kay Police Captain Zara de la Rosa, Chief of Police ng Zarga Municipal Police Station, na baklan sang police pusher buyer ang subject sa isa ka sachet sa suspected shabu gamit ang 7,000 pesos bilang drug buy-bust money. Na-recover ang dugang pa katatlo ka plastic sachet sa ginapatihan shabu nga nagabugat sang 14 gramos kag nagabalor sang 84,000 pesos. Dugang pa sang tuig 2016 sa nagsungka sa Oplantokhang ang suspect kag nagodwar sa programa pero liwat nga nagbalik sa pag-engage sang legal nga droga. Samtang nagapanguna ang Iloilo City Drug Enforcement Unit o kung CDEU sa may pinakadako nga nakumpiskar nga balor sa illegal nga droga, humalin sa nagpungko si Colonel Juriste Colonica bilang City Director sang ICPU humalin sang Enero 27, 2023 tubtob Hulyo 12 sininga tuig. Sa data nga ginpresentar sang ICPO, ang CDEU ang nakakumpiskar sang masubra 89 milyones pesos nga balor sang shabu kung sa diin 284 ka suspek ang naaresto sa 140 ka mga operations. Nagapangaduhan naman ang Iloilo City Police Station 1 nga may masubra sa 17 million pesos kag may 119 ka mga suspects nga naaresto sa 85 ka mga operations. Nabiluan nga naglabot sa 129 million or 129.5 million pesos ang kabugusan nga balor sa mga shabu nga nakumpiskar sa idalom sang liderato ni Coronica. Sa ulihi nga balitang lokal, nakuha sang Western Visayas ang 5th place sa Radio Broadcasting and Scriptwriting English Secondary Level sa National Schools Press Conference 2024. Ang mga estudyante ang nagpasakop sa mga contest ang gikan sa Potota National Comprehensive High School kag bugas sa Banwas sang Pototan. Silang ginakabig nga best script kag 5th place sa kabugusan ni 17 ka mga rehiyon. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:19 sa sining bahin mga ka-K5. Chikanay naton nga patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo para sa pagdulong sang pila ka mga situationers sa palibot sang syudad sang Iloilo subong nga Domingo sang gabi. K5 News FM Live Report. K5 Aaron, please come in. K5 sa ni may gabi kag mayang gabi K5 sa nagsetong itig para pati karon diri kita sa may Commission Civil Street Haro. Ang mga muling oras K5 sa ni ang dala naton dito Tawhay pero pagabot mo diri sa may way na Haro Plaza, medyo mahinay-hinay ang ulan sa aton nga masarakyan. Piti ang muling oras tik nag isa pa Domingo nga K5 sa ni hindi tama kadamo sa salakyan pero ti kadamo iya sa maglagaw sa subong nga Domingo kay ti family day K5 sa ni. Pagabot mo diri sa may Haro Plaza man ko ikaw K5 sa ni paway sang barangay sa Parado Saro, lapos ka dito sa may barangay Taptot Mandurriao. Amo na ning dalan, medyo mabudlay makaagi ginayon kay tungod sa isa ini sa mayor nga ng Kipansane nga maagyan paway pakadto sa Mandurriao District, City proper, kag sa area sang Diversion Road Mandurriao, pakadto sa first town sa Banwa sa Pavia. Kasubong man diri sa may Tabok Suba, Haro K5 Basani, medyo hinahinay man diri ang paghulag sa aton nga salakyan. Pero paglabot mo dito sa may way na pata Tintin Salas K5 Sane, medyo tawhay naman ang dala naton. Pero sa biyak na bahin, dito sa may Ilopez, tawhay ang dala naton riya. Tuban dito sa aton nga clinic ni Doc. Kahit ka makalabot ka naman sa Luna Street, Lapas, K5 Sane, K5 Jenny, at medyo hinahinay ng dindalagan sa punhulan sa mga sarakyan. Kaya mo ni ang dalan man nga ginagyan, alindra sa may area sa Panapos o na Lapas proper K5 Sane nga nagapauli pakadto sa may city proper o kung sa may downtown area ang K5 Sane. Sa aton nga tiyempo, fair weather na kita subong K5 Sane, hindi man gawa ng init, hindi man mabasa-basa dalan, taway naman katariti, hindi parehas kayo nasang kakaon K5 Sane. Wow, katugnaw!
sang aga tugnaw pang public mo ginapurog mga kinalhan natong K5 Sunny nga may aga pa ang duty K5 Sunny kay K5 Jenny. Sige K5 Sunny, amo ni ang nakuha nato na latest nga sitwasyon diri sa may Bugos nga distrito sa syudad sang Iloilo. Kag nga sitwasyon ginadalonggit sang kalawan sa DTX Coffee Mix, nakakapi ka na detox ka pa. Kopon sa patrol si K5 Jason Talaron, K5 Arnold Supeña, para man si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Madamo salamat K5 Aaron Refollo, direkta sa patrol sa gindulong mga ka-K5 nga situation report sa palibot sang syudad sang Iloilo. Philippine Standard Time, alas 6:22. Balitang National. Saylo na kita sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita national ginadulong sa kalawan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kabagamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga skin diseases kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa nagapanguna nga mga balita national, wala na makita pa sang arresting team sang Senado ang ginabugusan sang Senate Office of the Sergeant at Arms. Kag sumuman sang kapulisan si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kag ang mga utod sini sa ila puluyan. Sunod sa caretaker sa puluyan ni Guo nga amo ang nagaatubang sa arresting team, madugay na kag wala makablik si Guo sa nasamit nga lugar. Arestado ang accountant ni Guo nga si Nancy Gamo kag ginpaidalom sa kustodiya sang Senado. Si Gamo ang personnel nga in charge sa pag-file sa mga dokumento sa mga negosyo sang pamilya Guo. Naibulaan nga ginmando sang Senado nga sanday Guo, Gamo, Dines Kulanan, kag himata ni Mayor nga sanday Sheila Lial Guo, Wesley Lial Guo, Jian Shung Guo, Silmin Guo, kag Winel Lin ang arestado man bangod sa padayon nga hindi pagtambong sa mga hearing. Sa piyak nga bahin naka-eksperyensya sang rough landing ang Cessna 152 plane sa Pradel Airport sa Bulacan matapos nga mag-crash sa residential property sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CUNCAAP. Sakay sa helicopter ang isa ka piloto kag student pilot na nakaagom sa minoreng injuries ang isa ka piloto samtang isa naman ang wala na pilasan kag wala naman sa managatinir sa sulod sang panimalay sang matabo ang insidente. Magapatigayo naman sang Licensing and Certification Department o LCD kag Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board sang kaap sa separado nga investigasyon sa tabo nga insidente. Alas 6:24 ining nga bahin ginadulong naman sa kaluan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo hindi gin magkalipat mag-Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para nga priskag hapon ang pamatyagan naton sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagalaom ang gobyerno sa Pilipinas nga mas mapabaskog ang presensya sa militar sa West Philippine Sea kasunod sang groundbreaking ceremony sa pagatukuron nga barak sang Philippine Navy sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Sunod sa mga residente, adlaw-adlaw makita sang mangingisda ang presensya sa mga barko sang China sa kadagatan kag apektado ang ila palangabuhian. Magapatukod man sang Super Rural Health Unit sa nasamit nga isla. Gintamo nga naman nanday Senador Juan Miguel Zubiri, J.V. Ejercito, kag Joel Villanueva, kag Subuman Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang groundbreaking ceremony sang nasambit nga proyekto. Sa ulihing nga balitang national, hindi ipagkilalahon sa pungsod China ang 2016 Hague ruling of South China Sea sunod sa Chinese Embassy sa din ila gintawag nga political circus ang pagpanapnot bilang isa ka legal action. Sunod sa China, ginguba ang pungsod Pilipinas sa 2012 Declaration of the Conduct of Parties in South China Sea pinaagi sa pagfile sa arbitration case sa baylo nga makonsulta kag makanegosyar sa sovereign states ang mga involved. Nakita sa 2016 ruling nga ang mga 9-dash line ang
ginapahayag South China sa dako nga bahin sa South China Sea, lakip na ang West Philippine Sea nga makita sa exclusive economic zone kag continental shelf sa Pilipinas nga wala sang basihan sa international law. Dugang padiri nga ang Baho de Masilog o kun panatag Scarborough Shoal ang isa ka traditional fishing grounds nga ginabalabagan sa China. Balita International. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita international nga ginadulong sa kalawan sang Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Masami kabalag na kapoy kag nagapangita ka sang ekstra nga kusog, mag-extend food supplement na. Bastante ini sa amino acids kag phytonutrients nga ginapayo ang isirkulasyon sang dugo sa lawas. Nagadulong sang dugang energy para sa malawig nga stamina. Extend the Food Supplement for Men. Nakaagom sampila sa natuong aguya kag dulonggan si ana US President Donald Trump matapos nga ginpaulanan sang bala ang iya campaign rally sa Butler, Pennsylvania kagabi sang Sabado, Hulyo 13. Sunod sa Butler County District Attorney, napatay ang ginaligar shooter na nagpakuno-kuno bilang isa sa mga audience, samtang isa naman ang kritikal ang kondisyon. Ginkondenar naman ni US President Joe Biden ang anuman nga sa isang political violence. Naibulaan nga paghiwato ng US presidential election sa Nobyembre 5 sining tuig, kag main kasumpong ni Trump si current Democratic President Joe Biden. Sa piyak ng bahin, ginpunggan sang Sea and Air Defenses ang Israeli aggression batok sa Damascus countryside. Wala ini nagahatag pa sang dugang nga detalye. Nahibaluan nga pila ka tuig ang pagpatigayon sa pagbang-atake sang Israel sa mga rebelde nga maikangtanan sa Iran sa Syria. Sa diin, nagsugod ang impluensya sang Tehran humalin sang ginsuportahan ni President Bashar al-Assad ang civil war sang tuig 2011. Nagasaka naman ang pagpang-atake sang Israel isa pagsugod sang kinagamo sa Gaza humalin sa Oktubre 2023. Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patagsang hinampang ginadulong sa kalwan sang Clinicals Pure Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Para sa nabudlayan magpamuhin mag-Clinical Pure Biotics, nagabulig man tinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalikaw kita sa madamo nga mabalatian ilabi na ang colon cancer. Clinicals Pure Biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sa aton balita sa inampang, nagtaliwan ang anay veteran sports journalist nga si Chino Trinidad sa edad nga 56 kagabi, Hulyo 13. Ini ang balita ang ginkumpirmar sa iya bata nga si Flores Trinidad. Naibulaan nga napatay si Trinidad bangod sa heart attack samtang nagapadulong ini sa iyang meeting sa Newport World Resorts kaupod si Efren Bataries kag iban pa nga mga personalidad. Gilon ini nga gindala sa San Juan de Dios Hospital apang gindeklarar nga napatay. Ginkilala si Trinidad bilang passionate member sang media kag sports community. Balitang Entertainment. Kag para sa aton showbiz balita, handa na nga magsulod sa entertainment scene si Kremlin veteran kag former beauty queen Michelle Gumabaw. Luyag ni Gumabaw nga mag-explore sa showbiz kaupo ng iya talent manager nga si Joel Roslin kasunod sa mga expose ni sa nagkalain-lain nga industriya. Ginpahayag ni Gumabaw nga ang iya amay kag utod ang yara sa showbiz kag luyag man sini testingan ang iya kapalaran sa show business. Ginpatag man sini hindi niya pagpabayan ang volleyball. Nahibaluan nga si Gumabaw ang ginkoronahan bilang binibining Pilipinas Globe sa tuig 2018. Nagdaog sang 8 ka beses sa Premier Volleyball League o kon PVL Championship sa Coast Masters humalin sa tuig 2018. Samtang sa ato naman pinakamaayong balita sa Mateo 7:13-14 nga nagasiling, magsulod kamo sa makitid nga puertahan tungod kay masangkad ang puertahan kag malapad ang dalan nga nagapakadto sa impierno kag madamo ang nagaagi sa sina nga dalan. Pero makitid ang puertahan kag mabudlay ang dalan nga nagapakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan kag jutay lamang ang nagaagi sa sina nga dalan. Philippine Standard Time, alas 6:30. Kagamay ito ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast, Sunday edition.
Sa liwat, padayon nga ilagay i-follow ang aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaangdan kami ang inyo tagbalita ka K5 Jenny Kauyunan. Standby sa aton mga palatuntunan sa gabi subong nga Domingo ang alas 7 tubtob alas 9 ang aton sining harana sa K5. Alas 9:30 tubtob alas 10 ang aton matahom nga drama Rihas. Kag alas 10 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch afod kay K5 June kapulot. Sa ngalan man sang serbisyo publiko ini naman si K5 Sani Sarabia Punay. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon